"23 years ago, ginpatigayon ang pinakaunang nga kidney transplant sa Bacolod City. Diri ini ginhimo sa Riverside Medical Center sang June 12, 2002. Iniman ang pinakaunang nga kidney transplantation nga ginperform ni Dr. Jerome Pepinco, ang head sang Kidney Transplant and Peritoneal Disease sang Riverside. Kaupod niya si Dr. Jesus Maestral nga isa naman ka surgeon. Kag tubtub subong, maayo ba ang kondisyon sa pasyente kag sang donor? Nagapakikita pa sila kay Dr. Pepinco sa gihapon. Bali, ang patient natin to at the time was 42 years old nga babae. And then, ang iya nga donor, iya nga hinaplos, 21 years old. And then, ini siya may ginatawag nga IgA nephropathy. Isa ka klase sang autoimmune nga masakit bala nga inang lawig ang duration sang pagkaguba sang kidneys. Sometimes nagalawig ini sa mga 20-25 years bago maguba ang kidneys. Okay. So pag end stage kidney disease niya, nagdialysis siya, and then at that time wala pa program for kidney transplantation ang Bacolod and Negros Occidental. Western Visayas actually wala pa kidney transplantation. Matapos ng first ever successful kidney transplant sa Riverside, naging sunod-sunod na ini. May duha, tubtub-tatlo sila ka mga transplants nga gina-perform kada tuig. From way back 2002 up to 2024, 18 na kabilog nga successful transplant nga ginhimo sa Riverside. Ang pinaka-recent na ito is? 2024, last year, September. Okay. So sige, nag-imera na yun. Yes. Damo nagkit underman kay Dr. Pepinco ang kalabanan. And then may ara makita nga duwaman ka nephrologist nga naga-practice naman for transplant. This year, may nakaschedule na naman. Inabangod, ginasaliga na gidman ang pasilidad sa ospital kag ang medical team nga naga-perform sini ang eksperyensyado na. Medyo gamat-amat na muna. Kaya ang confidence siguro, kag at the same time, namin na ang facilities ng Riverside. No? Kag ang mga doctors, highly skilled naman. Kag hanas na gid kaayo. Saan o kabala makasiling ang isa ka pasyente, kinahanglan nga i-dialysis o kunik kidney transplant. Suno sa kay Dr. Pepinco, ina, kung ang duha ka mga kidney ang less than 10% na lang nga naga-function. Kay kun lima ang aton nga stages of kidney failure. Okay. So ang fifth or ang ikalima nga stage, amo na siya ang creatinine clearance mo is less than 10 ml per minute. But singon, more or less, no, ibutang ta sa simple nga term, siya sa less than 10% ang kidney functions, ang duha gid ka kidneys. 10% na. Yes. So amo na siya kay sa stage 4, gina-prepare nato, no, between 11 to 29% gina-prepare ta na ang patient for kidney transplantation. So once they go less than 10, amo na nga gina-advise na natin for kidney transplant. For dialysis rather. For dialysis. For dialysis. Yes. So, or kidney transplant. Duha, pili. It's Papili. either ma-dialysis ka or ma-transplant ka. Yes. So kung may time pa, kung may ample time pa, pwede pa siyang mag-preemptive, ang ginambal ko kagina. Then, pwede siya kadiretso sa kidney transplantation. Pero kung daw alang-alang na damo na sa mga simptomas, then ma-dialysis kita before going to kidney transplantation. Nakahibalo ka mo bala nga ang diabetes ang numero 1 nga cause ng kidney failure? Worldwide inikag hindi lang sa Pilipinas. Nagapangduha naman ang hypertension o high blood pressure. Duha sa mga permita nga kabatian nga mga balatian nga doon ang in-ekspresyo na lang gani sa mga nagaugtas nga tawo kag sa mahilig magkaon sang tamis nga pagkaon. Pero sa seryoso nga sugilanon, duha ini sa mga main cause ng kidney failure. Pag high blood ka, ang imo nga mga gagmay nga mga ugat, no, nang nagatiga kag nagahuyang.
Okay, harden and weaken. So once nga mag-harden ini siya kag magamay ang iyang buho nga ginasudlan sang dugo, ang organ nga ginasuplayan sang dugo nagkakapatay, no? Ang tawag nila fibrosis. So amo na nga sa ulihi, amat-amat nga hindi makontrol ang blood pressure, nagakaguba ang kidneys mo. Okay. The same pa na siya gyapon sa diabetes. Amo man ang ginahimo sa diabetes, no? Kay ang gagmay gid nga mga ugat ang ginaguba. Kay ang aton nga kidneys is made up of mga siguro ang isa ka kidney is mga 1 million nga mga gagmay nga mga ugat nga daw mga buo kadagko. So di ba nadagagi ang dugo ginagadala sang nutrition, gadala sang oxygen pakadto sa unod sang kidneys. So kung maguba na siya or dula ang iyang function, then gakaguba ang organ or ang kidney. Paano balalikawan nga maglalaang ini nga mga balatian ang mga bagay-bagay nga ginabaliwala ta pareho sang lab test kag pagpa-check up sa doktor amo ang makasalbar sa aton para hindi maglala ang aton nga kondisyon. Amo gina siya number 1 gid niya is prevention gid yan, no? Kag di regular nga check up kay para nga kung kinanglan mo sang bulong for diabetes or hypertension remedyohan tayo. Sa Riverside Medical Center, gina-perform ang ini nga mga laboratory test pati na ang screening para sa kidney. Kung may mga komplikado nga mga test sa kidney nga ginakinahanglan sa Manila himuon, sila na bahala ang mag-facilitate sini para sa imo. Actually, mayroon kami, sir, gina-offer nga package. This is called Basic Kidney Screening Package. So, for as low as 1,120, pwede na siya ma-avail sa laboratory test, sir. Ang mga basic na tests na gina-require for kidney screening are CBC, number 1, creatinine, potassium, blood urea nitrogen, kag urinalysis. So, for screening na siya, sir. After screening, may monitoring, and then may pa mga additional tests na gina-require ang mga doctors nga pwede man ma-avail sa laboratory. For test naman, mga intensive na bino nga hindi siya in-house available, we facilitate man, sir, sa pag-send sini nga specimen ga cater kami through the send out nga procedure. So ang ini, sir, nga mga test nga hindi available sa Riverside, kami ang ga-process halin sa pagkuha sang dugo hasta sa pagpadala either sa NKTI, sa St. Luke's or Makati Medcor kung diin siya may available nga Meaning si pasyente hindi na siya ma-stress kung paano yan i-workout na tanan. Si Riverside na ma-facilitate for kami na ma-facilitate para sa ila, sir. Wala labot sa kidney transplant nga gina-perform sa Riverside, mayari man diri sang hemodialysis center. Ang bag-o nga wing ang nagsugod na sa pagbaton sa mga pasyente kag may mga nagasugod na gid-gani sang ilang hemodialysis para sa 4th case nila. Bago ang facility, matinlo kag nahamtang mismo sa sulod sang ospital nga building. Gani in case of emergency, hindi ka makulbaan kay ara kaya sa ospital. I prefer to be here at the Riverside Medical Center for my dialysis session because as I have said, it's very comfortable for me and it's very clean and I like it very much. Wow, I was been roaming around before to seek where I can confine to have my dialysis, and I have been for how many hospitals, but they rejected me because there's no more space. But by the time I came here at the Riverside, they immediately give me all the papers and what to do so that I can make my dialysis here. I'm very much happy, very much happy. Sunod sa kay Dr. Pepinko, hindi na paghulat doon nga magseryoso ang kondisyon sa kidney. I-monitor ang blood sugar o kung ang blood pressure. Kay man ang diabetes kagang high blood pressure, hereditary, nagakakuha ta ini sa aton ng mga ginikanan. Number 1 gid is ang ini nga mga masakit hereditary mo. So inherited most no tanan daw say 90% of that
hereditary. So may ara ka sang ging sundan sa imong mga pamilya. Okay. So ang pinakamayugit is ma-monitor ka kung high risk ka. Kag at the same time ma-check ka gid sang imong nga mga blood pressure kag ang imong nga mga laboratory test. And then i-check mo man ang mga medications nga dapat mainom mo gid. No? Kung maka-check up ka na sa doctor mo, mga medicines mo mainom mo tanan. For more inquiries parte sa lab test, hemodialysis kag kidney transplant, magtawag lang sa number sa screen.